Iloilo City Health Office paday ng misting sa mga barangay nga may kaso sang dengue. Samtang pagsunod sa health protocols importante sa gihapon sa mga aktibidad sa undas. Wala untat ang ginahimo ang monitoring sang Iloilo City Health Office sa mga kaso sang dengue sa barangay. Hindi bangod sang rainy season o konting ululan nga ginalauman magadalas ang madamo ang lamok sa palibot. Suno kay Dr. Annabel Tang sang Iloilo City Health Office, nagapaday ng misting nga ginahimo para malikawan ang clustering of cases. Una diri, nagbando si Mayor Jerry Treñas nga mangin aktibo nga himo ng misting para malikawan ang pagtaas ng kaso sang dengue sa syudad. Gani sunod-sunod man ang schedule sang misting sa mga palibot. May mga barangays kita nga may mga cases pa kita, pero sige aton misting as of the present wala kami gauntat aton pag-misting naton sa dengue naton. So daw medyo ka-cooperar si Miss Dengue subong eto na overpower sa acute gastro kag subong may swine flu pag kita to pang Ginabantayan sang City Health Office ang kaso sang dengue bugod madasig ang pagdamo sini kag madali nga maapektuhan ng mga kabataan. Base sa record, edad 5 tubtob 11 ang kalabanan nga biktima sang balatian. May pila ka mga adults nga nagakaapektuhan apang madasig ang recovery kung kumpara sa mga kabataan. Nagapakig-angot man ang City Health sa mga bulutuan para magpatigayon sang misting. Subong nga balik sa face-to-face ang mga estudyante, importante ang proyekto sa mga kabataan samtang yara sa mga bulutuan. Sa hapon, hugot nga ginakampanya ang search and destroy sa mga breeding places o kung ginapangitlugan sang lamok. Ginaengganyo man ang masaming pagtinlo sa sulod sang balay kag ugsaran. Importante ang gilayon nga pagpakonsulta kung mayara sang sintomas ang mga kabataan, ilabi na kung mahilanat o kung mga rashes. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagpanawagan ang Iloilo City Health Office nga sundon sa gihapon ng mga health protocols, ilabi na sa pagpatigayon sa mga aktibidad nga may kaangtanan sa Pesta Minatay. Ginalaoman ang sunod-sunod nga aktibidad sa Halloween pakadto sa pagbisita sa mga patio, gani importante nga magsuksok sa gihapon sa face mask kag mag-social distancing. Suno kay Dr. Roland Fortuna, magluwas sa COVID-19 vaccination, dahugin ang nabulig sang face mask para makontrol ang paglaptas ng COVID. As long nga gina-follow naton ang aton nga social distancing and as well as ang pagsuksok sang mask, although may ara ang presidential decree, may ara lang ni siya sa open spaces basta hindi crowded. So insindihon naton tako gid ang bulig kung gasuksok kita sang mask naton. So pagpainsindi lang gyapon sa mga local health protocols naton. Sige lang naton nga pag-implement sini kag pagpati kay kung why kita guro ga mask hindi lang amo ni kadamo ang hindi lang amo lang ni kagdutay ang aton kaso for COVID. Ginaengganyo man sang City Health ang mga barangay officials nga mag-monitor sa ilang tagsa ka mga lugar para masiguro nga ginasunod ang health protocols sa pagpatigayon sa mga aktibidad sa barangay. Sa karon, liwat nga nagsaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad pagod sa kadamuan sa nagabalik sa eskwelahan kag nagapangita sang trabaho. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.